Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nga panguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Barangay 10 punong barangay akong barangay kapitan Yap nagtaliwan na. DPWH may nakitaan nga diferensya rason sa liwat nga pagbungkal sa drainage sa circumferential road. Sa balita nasyonal, mga lugar nga prioridad sa COVID-19 vaccination, gin-identify na sang Malacanang. Pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy nga Gregorio ginkakas na sa serbisyo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Enero 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita lokal sa pagbalik pagkatapos lamang sini. Mighty. Morning mga ka-aksyon, Action Boy, good morning. Sa nagaupod sa aton subong aga. Good morning gid kay Sir Alex Monteza, ara siya. Rodilyn Alvarez Bayabado, mayong aga. Kay di na ko to. Philip Isulat, good morning dra sa may Buen Retiro, Talisay. Oy, kamusta ka mo dra sa Talisay? Nagaulan-ulan pa nga na nga niya tiyempo, kabay pa nga okay lang ka mo dira mga ka-aksyon. Kay Leslie Lacuro Mukirio, good morning. RR Montua, isa kamabugnaw nga Negros Occidental sa inyong tanan. Pandaya na ang balita kag pangabuhion ta sang himpit kag may kalangkag. Good morning Lolo Manuel Aranda. Perte ka dalom sang imong hiligay nun Arba. Erwin Gonzalez, good morning. Dra sa may Maaw. Mayong aga. Sige. Ano ni gapo nang indulaan ang pabo nga pula. Kay John Mapa, good morning Action Radio. Please greet lang sa anak ko nga si Rochilin Mapa nga ara sa Saudi. Enteng Bivoso, good morning. Naga-monitor lang dra sa may Celine Homes. Kay Antoinette Pilyado, good morning kay Dodoy, kag kay Arlie Pilyado, kay Melcho Aplahat, Sansawi, sang La Carlota, kag kay Anola Pilyado, sang UK from Canada. Thank you. You're welcome. Alex Monteza, Patamyaw lang lihog ang abyan ko, si Guillermo Gimo Clarito. Madamo gid nga salamat. Kay Leo Sukamo, good morning. Nonoy Tahonas, good morning man. O si Action Boy, ikaw naman Action Boy. Sa kaimigo na tundra Noel Amara sa Niagara Falls sa Canada. Advance happy birthday kuno Action Dorel. Oo, nagligaw na si Mana nga greet na si mo. Siya ged. Oo.
Kay alagad Kevin Henry sa dira sa Kuana sa Hinubaan, no? Alagad Radio dira, no? Good morning sa inyo. Sa kay Dimple Baquilar Mosquera. Pa shout out lang sa family Mosquera kag Villaruel halin sa Punong Garis Place, Silay City. Bag-una sila naka-recover kuno sa baha. Sige, malang halong lang kamo dira, Dimple, halong lang kamo dira, no? Sa kaimigo naton One Ball Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning man kay Terry Simpron Yong dira sa may Deca Homes. Hi Gamay, watching from Lebanon. Good morning. Irene Marquez Mangilan, Maing Agaman, Ermelo Kagawad, bao si Kagawad Miloy gali niyo, Kagawad Miloy Alintano. Sang Barangay 16. Good morning dira sa imong Kagawad, no? Kumusta ka na, no? A long time no see Kagawad Miloy Alintano. Alex Fontes of course, Jerry Española Labrador sa Talisay City. Sa kay Glycia Avlas, good morning. Watching live from Vancouver, Canada. Sa kay Glycia. Narraton Katabudo Kasitop. Good morning from Kuwait. Tunirey guro ni. Tunirey kabudlay siyang ngalan niya, no? Lorime Sarol Kapulot. Patamyaw kay Alex Kapulot. Loretta kag sa family Sarol sa Sipalay City. Kay Rolly. Rolly dinataman. Rolly Istoya, good morning man. Sakay good morning man kay Travis Fox, watching from La Carlota City. Bunsay Halike, kay sige. Ang lockdown sa ila kuno tani until January 4 gin-extend naman ang January 28 dito sa Canada. Among grabe man tong ilang kwanto pang lockdown to kay perte man ang guro to ang kaso guro sang COVID-19 amo na gani nga hindi tani malaglohugan niya worldwide nga problema hindi tani pag-ibaliwala lang ang COVID na siling nabla nga andam gyapon kita iya, no? Emmy Esmeralda Dolido sige Aksyon Doors. Good morning kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, kay Rolly Entes Istoya, patamyaw kuno sa mga Saldoa family kag Intes family dara sa may barangay Sumag. Delilah Taylor. Delilah na sa kun sa US Taylor. Good morning. Okay. May nga pagpamati. Renan Payongayong, good morning man sa imo. Okay. Sige. So standby na kita mga ka-aksyon ha. Ibanda dugay naman kay Ping Loha. Good morning anay dira sa imo Ping. Standby kita sa aton mga balita lokal diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, +6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Nagtaliwa na si punong barangay Dexter Yap sang barangay 10 sa isa ka ospital sa siyudad sa Bacolod kahapon sang Udto Lunes. Suno kay liga ng mga barangay president kay Councilor Lady Glass Gonzales, ining impormasyon ang inpalambot sa iya sang barangay secretary sang barangay 10. Duga pa ni Gonzales, iya pa sa karon ginahulat ang opisyal nga palayag sang pamilya sa kabangdanan sa kamatayon sang kapitan. Ginakilala ni Gonzales ang mga maayong nga nahimuan kag kontribusyon ni Yap sa iya barangay kag sa liga ng mga barangay. Suno kay Gonzales, bisan may ginabatsyag si Yap, nagatambong din sa mga pagsinapol sang liga ng mga barangay, tub-tub matapos ang ilas ni kung anuman ang mga buluhaton.
Klaro ni Assistant District Engineer Lea Cameros ang Department of Public Works and Highways sa DPWH nga may ginahimo nga correction ang contractor sa ginakaayo nga linya sang drainage sa Dalan Circumferential halin sa Panasyatic tubtub sa Maytaytay, sakop sang Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Camero nga ginusisa siniyang project engineer nga in charge kag natukiban nga may nakit-an nga diferensya tungod kulang ang compaction. Dugang pa ni Camero ginpahibalo gilayon ang kontraktor samtang proyekto yara pa sa warranty period nga isa ka tuig agud masiguro ngantis nga wala sang problema kon mabato na sang ahensya. Samtang ginanunsyo naman sang DOH6 ang 23 kabago nga kaso sang COVID-19 nga sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 21,954. Sa report sang DOH6, ang Aklan, probinsya sa Iloilo kag Negros Occidental, amo ang may madamong kaso nga may taglima, ginasundan sang syudad sa Iloilo nga may 4, Antique nga may 2, Gimaras kag Bacolod nga may tag-1. Samtang 79 ang bago nga recoveries nga nagdala naman sa kabilugan nga 20,608 kag isa naman ang bago nga napatay kag nagdangat na tanan sa 668 ang mga nagkalamatay. Pangunahan ni Bureau of Fire 6 Director Senior Superintendent Jerry Candido ang formal nga turnover ceremony sa tunga ng Chief Inspector Rodel Legaspi bilang bago nga hepe sang Bacolod City Central Fire Station matapos ginbuslan si Chief Inspector Poblio Plotenia. Suno kay Candido ginsaylo bilang bago nga Iloilo Provincial Fire Marshal si Plotenia. Nagalaom si Candido nga mas mag-aayo pa ang performance ni Plotenia sa bag-o sini nga obligasyon. Sinibaluan antes ang iya bago nga assignment nagserbe si Plotenia bilang Bacolod City Fire Marshal kag caretaker sa BFP Negros Occidental. Sa mga manaton nga mga balita lokal, ginpasalamatan ni Anay Bacolod City Fire Marshal kag karon Iloilo Provincial Office sa Provincial Fire Marshal Poblio Plotenia, si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kag ang Bureau of Fire Protection Bacolod sa suporta kapag salig sa iya. Ginpahayag ni Plotenia nga isa kadako nga sakripisyo nga mapalayo sa iya pamilya apang ginakabig sini nga hangkat sa iya ikasarang ang bago nga assignment. Dugang pa ni Plotenia, parte nini sa iya career progression sa handom nga magasaka ang iya sini nga ranggo. Sumuman, ginpasalamatan ni Plotenia si Bureau of Fire 6 Director Senior Superintendent Jerry Candido sa pagsalig sa iya sini nga ikasarang. Naka-alerto man ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental sini nga maulanon nga panahon. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginmanduan ang maini nga magmonitor sa ila lugar agud makabulig sa komunidad. Dugang pa ni Donasco, hindi lang kriminalidad ang natun-an sa kapulisan kundi lakip man ang pag-rescue sa mga emerhensya. Samtang nagapatigayon sa donation campaign ang NOCPO, agud ibulig man sa mga nabaan nga pamilya sa syudad sang Talisay, Silay, Victorias, Banwa sang Ibi Magalona, syudad sang Cadiz, Escalante kag iban pa sa atong nagligad nga semana. Ginpawas kog pagid sang Negros Occidental Police Provincial Office ang checkpoint sa mga sa dalanon para madakpan ang mga suspetsado sa riding in tandem nga mga insidente. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, hindi lang isa o duha kundi may ikatatlo pa nga checkpoint nga ginahimo ang otoridad sa ilas na nasakupan. Dunga pa ni Donasco, isa sa hangkat sa ila bangod pulisman ang inabantayan sa mga kriminal. Apang palayag pa sini, ginatinguan karon sang NOCPO nga maganagan ini nga problema diri sa probinsya. Panugyan man ang otoridad sa publiko nga mangin mabinantayon sa ila paligot o kung palibot para nga hindi mabiktima. Sa Rebuluan, madamo na sang biktima sang riding in tandem incident sa probinsya nga wala na sulbar kay nadakpan bagod naka-helmet kay naka-face mask ang mga ini. Magapadayon naman ang investigasyon sa kaso administratibo sa Pulis Silay o kunasan sa Silay nga ginreklamo nga nagpalupok sa tuong Disyembre 31, 2020. Sudo kay Police Chief Master Sergeant Edgar Magbanwa, ang Chief sang Provincial Internal Affairs Service akon PIAS Apisar nga nagpagawa sang affidavit of non-interest ang tagreklamo apang sila ang may kaugalingon nga investigasyon. Dugang pa ni Magbanwa ang nakuha nga slug kag ang blotter sang tagreklamo ang magaserbing ebidensya sa ila sa karon. Dumduman ginreklamo ni Arlene Torres, si Police Executive Master Sergeant Renzi Lambayong na nagpalupok sang armas lutang antes pa man ang bag-ong tuig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14.
Mga lugar nga prioridad sa COVID-19 vaccination gin-identify na sa Malacanang. Samtang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy nga Gregorio, ginkakas na sa serbisyo. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangi Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagpasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, Good morning naman kay Alma Enriquez Alagon from San Pedro, Laguna. Ginatami naman iyabana nga si Joselito Alagon. Good morning dira sa imo Alma kag Joselito. Erlene Boards Cuenca from Sagay City. Ginagreet lang ang Bordan kag Cuenca family. Sally De Sousa from Sam Village. Good morning dira sa imo. Eleanor Rigby Agravante kay Annie Raffles dira sa Okinawa, Japan. Sige, nagapray lang kuno sila ni Noel Amar sa nga wala na lang sa pagbaha sa Northern Negros. Hasta sa Southern Negros Tama, no? tanan na lang. Felinora Oliveros kay Garth Cacnio kag kay Joseph Pacifico watching live from sa Mayor's Office in San Enrique. No? Joval Trinidad from Kabangkalan City, no? Happy birthday ko no for tomorrow kay Aksyon Charming Dorel. Super advance. Kaya advance pag siya gani Action Boy sa Valentine's Day. Galing man, no? Birthday kay Sir Joval Trinidad yan. Sobra pag hindi sa ka-advance sa kay Noel Amar, ha? Sige, Birthday kay Kasi dugating kalalag. I-greet ni Sir Joval wala, Joyce De La Torre, good morning man. Watching sila dra sa may gihulngan. From Joyce De La Torre. Efraim Aruz, good morning ka-aksyon. Pag-greet ko wife si Sally, sang Sally Lechon Manok sa Sumag. Salamat. Good morning din sa imo, Sally. Si Sally, kilala na sila ni Mrs. ko. Kahit kayo pareho sila start sa name mong. Ay, Shalay kag Sally. Muna sa. Okay. Diba? Sige. Kaya Gadungan na Nestor. sila kung panindahan mo. Gadungan na sila. Sige. Kay Nestor Astorga Jr., good morning.
Watching from Tubahon, Dinagat Island. Sa Cebu. Maulan pa dito sa amin. God bless po sa inyo. Din ka Dinagat Island man? Dinagat, di ko kada Somewhere lipat in ko. Luzon. Ano man? Nalipat ko. Kaya John Adolfo, good morning. Dra sa may Nagoya, Japan naman ni Action Boy. Yes. Miss May Pabalinas Navales, good morning mga ka-action. Dumduman pa si Miss May Action Boy. May Pabalinas. Navales. Sa dalon tabla sa una. Si Miss May bala. Okay. Ang cute bala. Ang sa dalom. Sa una. Correct. Good morning, Miss May. Kag saya husband, Action Boy. Yes, oo. Sige. Kaya mo, bisa mga friends mo nga May mo, no? Oo, damo-damo. Gid Si Action Boy. May, Doon mo ginang... itong kwan bla. May to ya. Si May. Nang May naman. Ang kasaka, di gani, yan nga nang may mga nubyo na may nakanubyo na sa gani. Sino na yan? May mga nubyo. Kapati ka rin nubyo yamot. Isa lang. Sinang May. Hindi nakanubyo na sa bala. Sinang May May gani. boyfriend Si sa bala. Leza na siya ba? Si Leza na siya ba? May na siya sa bong. So si May, si May to yung isa, itong may salakyan lang. Sila gani. May salakyan nga. Amo na siya si Miss May. Amo na siya. Balinas. May sabay ko kami. As in, damo kami nga kilala. Damo. Yes. Good morning man kay Aldri Dagia. Dra sa may Binikwil, Kabangkalan. Ginigreet niya ang tanan niya taga Binikwil, Kabangkalan. Ano man si Sir Binong si Tenta Action Boy. Sige, kag-greet niya na usually si Doyanong mula. Mr. Doyanong. Yes. Good morning. Ang taong makahang. Nga oh. Ate makahang na siya mo. Spicy. Spicy. Ang pala Miss May kadlaw, siya bala ko sa mga nubyo ay. Sugi niya kaya nang malabugid. Nagsalalan to. Ang butos lingon nga naka-boyfriend. Kaya kita kadugay na makakilala ko na siya. Daw sa boyfriend mo. Sa uli naka-boyfriend. Sa wakas. Kay Sir Romy Cacho Alcazar, good morning. Ay, subong lang siya guro kita sa ako. Good morning, sir. Kung di ka man subong, may lang nga pagpamati. Kaya sa tarang nga nagalantaw sa atong subong Action Boy nga wala lang yung vlog comment ha. Good morning sa inyo mga ma'am and sir. Kay Nessia Gandira sa Guam, USA. Sa Sahandom. Namog yung Sahandom po ang katuan. Pit na ng Guam. Oo, si Turco Jungkogin lagas ang immigration. Ay, kalain sa ginlagas. In-booking ya ka, Sir Turks, oh. Basti, goro. Wala man siya kapanokoto sa, no? Irene Marquez, Mangilan. Cory Vidaha, good morning. Sige, standby na sa mga balita lokal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Gin-identify na sa Malacanang ang prioridad ng lugar para sa COVID-19 vaccination nga ginapaabot mag-umpisa karon nga tuig. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, lakip sa mga prioridad ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region 11, lakip na ang Davao City, Region 4A, kag ang siyudad sa Cebu. Dunga pa ni Roque, gidalakipan naman sang frontline health workers, indigent senior citizens kag uniform personnel ang prioridad nga mga grupo para sa vaccination. Sang nagligad nga semana, ginpahig ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga target sa Pilipinas nga mabakunahan ang 50 tubdob 70 milyones ka mga Pinoy batok sa COVID-19 karon nga tuig. Ginklaro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi pwede makapili ang Pinoy sang brand sang COVID-19 vaccine nga luyag ihatag sa ila sang gobyerno nasyonal. Suno kay Roque, ang mga nalakip sa priority list ang magapirma sa waiver kag kun hindi nila luyag nga magpabakuna madula ang slot nga gintiganan sa ila. Dugang pa ni Roque, hindi man pwede makapili sang bakuna bangod hindi makontrol kung ano ang magaabot kag libre man ang magpabakuna.
Ginpunto ni Roque nga tanan nga mayara sang kinamatarong para sa maayo nga ikaing lawas, pero hindi pwede nga magpili sa bangod. Madamo sa mga Pinoy ang dapat bakunahan. Natalana nga magpagwa sa resolusyon ang National IATF angot sini matapos nga may consensus nga ginpatigayon. Una nga nagwa sa survey nga 47% sang mga Pinoy ang nagpalayag nga hindi sila luyag nga magpabakuna. Magapatigayon sang massive information campaign ng Department of Health para nga ma-encourage nga magpapakuna ang mga Pinoy. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, tuyo sang kampanya nga mabalik ang kumpiyansa sa mga Pinoy nga nadula bangod sa isyu sadto sang Dengvaxia vaccine. Sadtong 2017, nagkontrobersyal ang bakuna nga Dengvaxia bangod sa palayag sang manufacturer sini nga mahimo mas malala ang resulta sa ginbakunahan kung wala man natapikan sang dengue. Madumduman, ginbasol sa masobra isa kagatos kaginikanan ang kamatayon sila kabataan sa Dengvaxia vaccine kaya napasaka sang kaso kriminal batok sa mga opisyal sang gobyerno nga responsable sa immunization program. Naglabot na sa 489,736 ang kabilugan niya kaso sang COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sang DOH ang 2,052 ka kaso o kung bagong kaso sang virus. Nanguna ang syudad sang Davao nga may madamo nga bagong kaso ang may 140, ginsundan sang Quezon nga may 93, Cavite nga may 87, Laguna nga may 83, kag Manila nga may 67. Ginanunsyo man sang DOH ang napulo ka mga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 458,206 kag 11 ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 9,416. Ang Pilipinas may 22,114 ka aktibo nga kaso. Samtang ginanunsyo naman ni PNP Chief General Devil Sinas nga kakas na sa serbisyo si Police Master Sergeant Jonel Nuasga. Sa press conference kahapon ginpahayag ni Sinas nga epektibo karon kahapon nga adlaw Enero 11 ang nasambit nga desisyon. Suno kay Sinas, ginimplementar na ni NCRPO Acting Director Brigadier General Vic Danao ang dismissal samtang nagpadayon naman ang kaso kriminal batok kay Nuasga. Madumduman nakuhaan sa video kay nag-viral sa social media ang inhimo nga paglutang ni Nuasga sa mga Iloy nga Sonia kag Frank Anthony Gregorio matapos maglalisay sa pagpalupok sang boga kang ang badugay nilang issue sa right of way. Ginpahayag ni PNP Chief Police General Devil Sinas nga wala sang manufacturing sang party drugs sa Pilipinas. Sa press conference, ginpahayag ni Sinas ang madamlag lang na kumpiskar sa otoridad ang gikan sa iban yung pungsod kaangay sang Estados Unidos kag Netherlands. Base sa pagpakikangot ni Sinas sa PDEA pag nagapakita nga wala sang manufacturing sang kontrabando sa pungsod. Sulo kay Sinas, madamo sa karon sang nagausar sang party drugs kag ini ang ila ginatutukan lakip man ang high-grade marijuana. Nag-deploy na ang PNP sang dugang nga canine dogs para magbulig sa mga gin-deploy man sang PDEA sa mga airports. Damlag lang na-recover sa otoridad ang masobra 500 ka tablets ng ecstasy, nagabalor 1 milyon ka pesos paagi sa air parcel nga gindeklarar nga dokumento kag ini ang gikan sa the Netherlands. Ginpauntat naman sa Malacanang sa Kongreso kung paano i-address ang concern ni Presidente Rodrigo Duterte may angot sa party list system. Una din nagwa ang report nga nanawagan ng Presidente nga kakasun na lang kung dulaon ang party list system tungod sa kangawa ang ginagamit ini sang mga nagasimpatiya sa mga rebelde nga komunista. Apang may pila ka mamalida nga nagpahayag nga mas mahapos kung amendahan ang party list law sa baylo nga hilabdan ang 1987 Constitution nga nagamando sa sectoral representation sa Kongreso. Ginpahayag sa naligang simana ni Bayan Munar Party List Representative Ferdinand Gaite ang magaresulta sa pagbungkag sa matiglawas sa mapigado kagulas ang kaisog agud amligan ang ila sining kinamatarong. Ginhingyo ni House Committee on Constitutional Amendments Chairperson Alfredo Garbin ang mga senador nga mangin bukas sa ginaduso nga amendments sa Restrictive Economic Provisions ng 1987 Constitution para magbukas ang foreign investments sa Pilipinas. Ginpahayag ni Garbin nga malawig na nga panahon sa ginduso ang pag-amyenda sa provision. Ginhimo ni Garbin ang palayag antes ang pagbukas ang deliberasyon sa charter change sa Kamara nga gintala na subong nga semana. Sa dalom sang hagna ang tinaga nga unless otherwise provided by law ilakip na sa probisyon nga nagahatag sang reserba sa pila ka areas of investments sang mga Pinoy o korporasyon nga may 60% nga capital nga ginapanag-iyahan sang Pinoy.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning na kay Sandra Baran, dira kay Maria Luisa Luing Melos, sa kay Annalie Pilares Sugilon, Risa Lee, good morning man mare, Shatter Chilia Napilda, sa kay Homa Lumena, Kelly Jelly, kanais ko na sa uniform, tako no Action Doors, kay Bia Jonathan, Mary Garland Palomo, kag sige, kag sa tanandra kay Jerry Rumbinas, good morning man. Yes, good morning. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.